Kumporme si 4th District Board Member Rolando Distura nga chair sang Committee on Infrastructure sa 15th sang guniang panlalawigan sa nangin sabat sang 4th District Engineering Office sa ginpatigayon nga committee hearing sang construction sang road slope protection structure sa barangay Manasa, Alimodian, Iloilo. Ini may amount nga 100 milyon pesos. Ang nasambit nga proyekto ang isa sa mga nadala sa ginpagawa nga video message ni resigned ako Bicol Representative Zaldeco sang Nobyembre 14, 2025. Ginpahayag nga insertion ini sa 100 billion pesos nga balor sang infrastructure projects sang BICOM process sa 2025 national budget. Sa interview naman sang Bomba Radio kay Board Member Distura, ginpahayag nga ang sabat ni 4th District Engineer Mario Soriano ang nagasiling nga nagakadapat nga butangan sang slow protection ng lugar bangod malapit ini sa Taytay kag kun hindi mabutangan ang loose soil posible ini nga madagdag dugang pa nga ini nga dalan ang nagakonekta sa 7 cities kag ginakabig nga agritourism road. Gintuad man sa committee hearing ang request sa among nga proyekto ang naghalin sa 4th District Engineering Office apang wala mahibaluan kung sino nga opisyal ang nagpatigayon. Ang 4th District Engineering Office ay nag-cover sang 2nd Political District sa probinsya sang Iloilo. Nahibaluan nga ang road slope protection ang ginsugudan sang Hunyo 5, 2025 kag nakatala nga matapos sa Marso 18, 2026. Begin proper nga motion nga i-request ang 4th Engineering District na mo-provide some documents na para ma-satisfy ang mga request sa aton nga upod ng mga board members, most particularly board member Suplico. And I concur with that as chair. So padalan sila sang sulat or request nga i-submit sa opisina. The bridge in place is already at risk kung hindi mabutangan sang slope protection. Ang mga loose soil makakato dito and will block the road kag maguba posibilidad ang Taytay